Puno sang sambag sa sulod sang isa ka buluthuan ginapatihan mariit. Eskwelahan kamusta naihan matapos ang ginaalagar pagpangposes? Yaring balita nga aton gintutukan. Suno sa isa sa mga maestras sang Iloilo City National High School, may mga huring-huring gidman alinpas ang una nga mariit ang puno sang sambag. May harap pa sang istorya na hanungod sa napatay nga estudyante matapos may nasalapay nga tagbalay sang kahoy. Ina nga area dira na da nga may napatay kami nga student nga first year high school to that time kay wala pang K to 12 mo. So may napatay na da nga bata nga naga-play na di sila halin diri sa may lunok pakadto didto na nadisgrasya siya. Dugang pa sini, hindi lang isa, kundi pamilya ang taglugar. Ang green nga aparador sa sulod sang isa ka classroom ang ginapahayag man nga may nagapakita nga sunog nga bata. May nakita sila nga may lolo, may lola, may father, may mother, may kabataan nga nagahampang man nga nakita nila. Apang sunod sa pari nga nagbindisyon sa mga kabataan, may pila ka mga estudyante nga iya na istorya. Mayara lang sang problema kag posible nadala lang sang emosyon sa natabo. Hindi man ko makakonclude nga may gin-possess. Kay bilang pari, nakatuon man kami sa spiritual theology, kag by ordination, may power man kami halin sa Ginoo, ti pagsulod ko di kagina kadaw katawhay man lang. Hindi man sini mapatod kung bala na poses gidman sang malain nga espiritu ang mga estudyante. Ginapasuni 11 ka mga kabataan na ginpangposes, apang ginapahayag nga ang iban nadala lang sang ira emosyon. Nag-resume na ang klase subong nga adlaw. Wala na nag-issue sang statement ang bulutuan sa natabo, apang ginadumilian nga magklase sa hulot nga malapit sa sambag kag may aparador nga ginaaligar may nagapakita nga sunog nga bata. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.